Amon Provincial Director, Police Colonel Galbert Correro. Kami ang inyo mga maambong nga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Ari kita sa adlaw nga Webes, September 2, 2021. Kahapon, kanami mag-start na mamati sa mga love songs ni Christmas song ni Jose Mariciano. I think nagiging kultura na sa Pilipino dapat September 1 ga-start na yun una mamapatian sa radyo or ang ina-share sa mga chat group naton ang Christmas song naging kanta ni Jose Marichan. So, amon pagkadalan sa inyo ang mga programa kag accomplishments ang inyo mga Ilonggo Cops. Sa aton 43 ka mga police stations kadto ka mobile forces companies dira tutok lang. Kag kung may ara ka mo gusto nga ipalayag nga mga accomplishments ninyo, pwede nyo ka drop sa aton diri nga comment. Kag today, Ma'am Pingping, may mga surpresa kita para sa aton mga tumalanaw, no? For the first time in history, maghahatag ang kape kag balita sa sweet and spicy nga ginamos sa makasabat sang amon nga question later before we end the program. Ini nga ginamos ginhimo ni Police Staff Sergeant May Joy Solosio sa Provincial Investigation and Detective Management Unit, ang ginamos queen sang IPPO. Kanamit. Kamot-hamot gid. Kapit pagi siguro kung may hilaw ka mga baho sini, kanamit galaway ako yung magpamingsa, no? Isa sa mga viewers naton ang makaangkon sang isa ka battle sang sining hot and spicy nga ginamos kung inyo masabat kung ikaw ang una nga makadrop sang sabat sa pamangkot nga amon ipaghahatag before we end the program. Manalagali, tutok lang kung ano yung amon nga mga balita nga ihatag sa inyo, mga announcements ang aton mga program dire sa Iloilo Police Provincial Office. So amon pagdadalon sa inyo ang mga accomplishments ng aton mga police stations na padayon sa pagbakas sa pag-implementar sang aton layi. Sang aton layi. Sorry kay ari kita sa likod naton ang golf course kapang limpyo sa ilang sa ilang ground. So medyo may ka-challenge ang aton nga tingog diri ha. So ano kay dito? Ano nga nadula ako no? So kahapon gusto natin pasalamatan ng aton bisita no from RFSCO 6 Regional Finance Service Office 6 na si Police Major Mark Paunel, no? Kadamo sang mga revelations, madamo sang impormasyon na ginatag si Police Major Paunel sa kapuslanan sang aton nga mga kapulisan, hindi lamang sa kapulisan but also sa mga pamilya naton tanan-tanan. Yes. Ano naton ano So recap kahapon no, ang ATM gali amo ni siya na bilong sa payroll system. Hindi gali ni siya pwede, dila nagasunod ang mga sweldo sa atong kapulisan. Tandaan mga misis, hindi na siya pwede nga deposituhan. Pwede lang ina siya mag-transfer, mag-withdraw, pero hindi na siya pwede deposituhan. Yes, ang kaghapon na tagaan matas ang paglaom ng aton nga performance-based bonus sang 2019 base pa man lang matagaan sang katumanan. Yes, at syempre ang aton ATM sa atong kapulisan part na ina sang uniform. So ginapangabay dira ang mga mister o mga misis ng mga civilian no. Please ihatag na sa inyong mga spouses kay ina siya part sa ating uniform kay anytime mga aton nga finance service part ina sa nga pangitaon during inspection. Kag of course ang aton subong nga mga nagalagaw nga information incorrect man nga madula ang CIP CDP. Yes, may ara nga areas nga madula sang CIP CDP pero pagabaylohan ina sang hazard pay which is higher compare sa CIP kag CDP nga ginabaton naton sa subong. Ini nga mga personal ang magabaton nga kung sa diin ang ila area is classified as MECQ or under MECQ or ECQ. So mas advantageous sa aton mga kapulisan nga nagabantay sa mga komunidad nga ara sa under sa enhanced community quarantine or modified enhanced community quarantine. Kahapon gipalayag man ni Sir Police Major Mark Paunil nga sa aton dira nga mga kapulisan nga gusto
lalo na diri sa ano no sa Iloilo. Iloilo nga gusto gani o ga kinahanglan sa ila payslip authenticated kadto lang kamo sa inyo finance PNCO or finance sergeant ninyo para mag-request kag sila ang maga-coordinate dito sa regional office para makakuha sa sina nga request ninyo ng authenticated payslip. No need na nga magkadto ka mo mag-travel. So grabe na make use na or gina-adapt sa aton yung mga offices dire, especially ang Regional Finance Service Office 6 or Finance Service in general, ang technology agad nga mapapapos ang mga transactions ng ating kapulisan, especially this time nga madamo sa mga area sa bilog ng Pilipinas ang restricted ang mga travels. Despite na kita, pwede kita yung travel, pero ining inisyatibo sa regional sa finance service is really a big help na ma-prevent man nga ang ating mga kapulisan maputang sa risko nga makontaminate sa COVID-19. Yeah. So once again, gusto natin pasalamatan kahapon ang atong bisita, Police Major Mark A. Paunil. Sir, thank you so much. Kagina pasalamatan tama, kagina welcome tagin subong ang ating mga regular nga mga viewers, kag mga ukod ng mga supporters sa Kapikag Balita, si Tatay Joe Tutanes, si Chris Tutanes, Meiji Tutanes, kag ang kaupod nila dira ang bilog nga kompanya no sa Cholos Boy sa Kagbang Uton. Also watching man si Michelle Albumin, watching from Chile, ang isang isa sa OFW naton. Good morning man sa imo kag stay safe man ka. Kay Sir Renz Florendo Salcedo. Good morning ko no. To all PNP in Iloilo, good morning man sa aton nga force multiplier sa bilog nga Region 6. Have a nice day to all and God bless. Halin na kay Sir Renz Florendo Salcedo. Siyempre, ara man nagatanaw ang ato nga Lambunaw MPS. Kay Ma'am Rose Marie Capile. Good morning man. Very good. Ginapa-shoutout ni Sir Renz Salcedo. Ining taga Pampanga, ara siya subong nga sa Ungka border nga naga-duty. Welcome parinti diri sa Iloilo along sa duty. Wow, very good. Kaga gusto man naton dira nga pasalamatan si Police Lieutenant Colonel Julio Sabalano from Tugigaraw. Nagausik kasi siya subong sir, hambal yung i-greet man ako. Shout out na ako. Idol, Sir Balano, halong-halong gid. Eskwela na, hindi na magnubya-nubya. Sir, regards kay ma'am. Si ma'am is also a very active nga transformation champion sa Pro 2, no? So by the way, sa liwat sa ato mga tumalanaw, maghahatag kami sa isa ka bottle sang sweet spicy nga ginamos sa ato nga viewer nga magasabat sang among nga pamangkot later on, no? So may pamangkot kita sa end of before we end, kag the first nga makahatag sa correct nga answer will be entitled sa ato nga sweet spicy ginamos nga obragid personally ni Police Staff Sergeant Mayjoy Solucio, ang Ginamos Queen sang IPPO. Also watching Lieutenant J. Joseph Pitas from PIDMU. Ano nga ba Baguio? Baguio. Pagyo na. Nakalimutan ko lang. Anyway, sa ating mga OFW, good morning. sa ating mga OFW kay Geronimo Lapian sa New York, Milagros Pumarin dira sa Singapore, kay Nova, sumagay sa ibutante sa Saudi Arabia, kay Sweet Stop Philippines dira sa Israel. Good morning sa inyo. Yes, syempre gusto naman pasalamatan ang Kabines ang naghatag sa aton sang kape, dugang sa aton diri nga gina-take every day para mapalayag namon kag mahatag namon sing insakto ang mga balita. Syempre kanami report Kinamit sa mga balita. Okay. By the way, ma'am, before magkato kita sa mga balita, gusto ko lang i-plug, no? Kahapon, I met up with, nabisita diri sa IPPO, si Ma'am Nelvi Pedregosa, ang focal person sang Prime, na nagatutok sa kampanya sang Iloilo Province to prevent the increasing number of suicide cases diri sa province of Iloilo, kag naga-promote sa mental health, kaga kanami because for the whole month until in preparation for next month, which is ang mental health month, damo-damo sa na line up na activities para sa mga kapulisan, para sa mga kabataan, kag sa mga LGUs and government agencies nga may kabahin sa trabaho agad nga ma-prevent ang atong mga kabataan nga mag-commit sang suicide.
Yes. So sa subong, gusto taman nga ipaabot sa inyo nga ginahiwat subong September 2 part sang aton nga ika-27th National Crime Prevention Week. Yes. Kahapon nagahiwat sang caravan. Nagsusubong may ara kita dito nga barangayanihan sa aton nga mga itas community at Liong, Cabatuan, Iloilo. Ang theme sang aton ika-27th National Crime Prevention Week amo ining komunidad at pamahalaan magtulungan krimen, korupsyon at pandemya labanan. Yan. So congratulations. As we always say, ang ang peace and order is always a shared responsibility. Congratulations sa mga pumuluyo sa barangay Liong, Cabatuan, Iloilo. Kag para sa aton ini nga mga membro sa indigenous peoples dira, no? Siyempre, yung patigayon ining activities ang aton nga Chief Picadoo. Yes, Chief Picadoo kaga strong partner naton nga mga Kupino or ang Korean Filipino community nga masuod din nga abyan kag taga-suporta sa Iloilo Police Provincial Office. Sa aton mga Koreano Filipino community, thank you so much for always supporting Iloilo Police Provincial Office sa aton mga outreach program. Yan. And of course, gina-congratulate pa natin, no? Ginapasalamatan natin ang Municipal Government of Liganes, no? Ginatagaan, gina-recognize ang Certificate of Appreciation or ang Municipal Government sa Liganes sa ilang pag-donate sa parcel of lot, no? 600 square meters para sa pagpatindog sa Liganes Municipal Police Station. Wow, thank you so much kay Mayor Junjun Hain. Congratulations again sa Liwa. Thank you so much sa Liganes Local Government na ginapangunahan ni Mayor Junjun Hain sa pag-donate sa sining 600 square meters nga lupa para pagapatindugan sa bag-o nga Municipal Police Station building sa Liganes. No? Thank you so much. Kaya namin ni siya kahit tungod nga ang mga mabag-o nga structure sa police station, luwas nga nag-improve ang work environment sa ating mga kapulisan. This would also be resulting to good performance kag manaming ang serbisyo para sa mga pumuluyo natin dira sa Banwasang Liganes. Sa aton nga mga balita dito sa Tigbawan MPS kahapon alas 9:45 sang gabi dito sa barangay Paghingin, Tigbawan, Iloilo, nadakpan ining si Arnel Trasadas Itavara, 36 anyos, may asawa, isa ini siya ka farmer nga taga barangay Paghingin man, Tigbawan, Iloilo. Sa sala naman ni siya ang alarm and scandal and violation of RA 10591 nga may isa kasi ka concerned citizen nga nagreklamo diri sa atong police station nga may isa ka persona ining atong suspetsado nga nadakpan nga nagpinalupo. Okay. So ining aton nga Tigbawan na PNP nagkadto didto para magresponde amo ina nakuha gid sa iya kay ining suspetsado abi naton sir hubog. So nakita gid siya kot in the act nakuha ini na recover sa iya ining single shot homemade shotgun. Tatlo ka live ammo, isang 12 gauge shotgun, kag isa ka fart cartridge, inang ginpalupok niya na bala. So ining tawo nga ini nga si Arnel Trasadas magapangatubang sang kaso nga alarm and scandal and violation of RA 10591. Amo na ginaban natong permi sa atong mga pumuluyo nga ining mga kapamilya ninyo nga nagahupot sa sining mga armas luthang nga wala gani sang lisensya, no, palihog i-encourage sila nga i-report ina sa aton nga police station or i-surrender ina mga armas lutang antes pa nun mag-abot sa punto nga presinibla gikasuhan kag ma-aggravate ang kaso tungod nga nagapossess sang illegal or loose firearms. No, mas dako ina nga kaso kag huol sa pamilya, no. So before pa man lang matabo ang mga pareha sila nga insidente sa inyong mga pamilya, palihog i-encourage ang inyong mga membro dira nga nagahupot sa sining mga armas lutang nga wala sang license nga i-deposit or surrender na sa aton mga kapulisan. Yes, kag dito man sa bahin sa Kalinog MPS, isa man ka illegal number games ang joint operation ini siya nga gipatigayon dito nga nadakpan ining si Jimmy Berha. Parenyo 47 anyos ang edad, may asawa nga taga barangay Dalid, Kalinog, Iloilo. Kahapon ini siya nadakpan mga alas 10:01 dito sa barangay Dalid, Kalinog.
joint operation ini siya syempre sa atong Kalinog MPS sa pagpanguna ni Police Captain Gaji De Lima sang aton nga CIDG 6 CIDG Iloilo PFU kag sa syempre sa pagpanguna ni Police Major Santi Mendoza kag sang aton nga PID IPPO kag sang RID6. Caught in the act ini siya ang atong suspetsado nga si Jimmy Berha nga nagasulisit, nagakolek sang kwarta as pataya. So nakuha sini sa iya ang mga ebidensya nga isa ka bandol nga koteho with bet money nga 330 pesos. Okay, kag ini siyang ato. Hindi na siya pag patulan sa atong mga pumuluyo ining mga while mahaba natong income generating pero tungod nga illegal na siya, instead nga makabulig magadugang bukol inyo ulo. Yeah, nga man gitawag naton ini illegal kaysa gipamangkot ini si Jimmy, wala ini siya sang proper nga dokumento naging pakita. So ini siya gidala dito sa CIDG Iloilo para sa documentation and proper disposition para magapangatubang sa kaso nga violation of PD 1602 as amended sa Republic Act 9287. Yes, sa banwa naman sa Santa Barbara, gina-congratulate na gidira si Police Major Raymond Siloso kag ang iya nga mabakas mga deputy Police Lieutenant Aileen Lacrite sa pagkadakop niya sa isa ka wanted person sa 68 anyos na ini na may sala sa reckless imprudence resulting to homicide. No, 30,000 pesos ang piyansa nga rekomenda sa korte para sa temporaryo kailuwayan ni Maria Sanya Sinope na most probably ini siya related sa isa ka vehicular accident man, no? Kag by the way, talking of vehicular accident man pingping, kagina nakasakay ako sa taxi, kag siya bala naka-express, no? May pila dire ka areas sa probinsya sa Iloilo nga may mga naobserbahan siya, kag siya mismo naka-witness nga may mga pila ka mga motorista nga nagahiwa sa ginatawag nga drag race, no? Contest, no? Sa atong mga pumuluyo, while it is the responsibility of the police nga mag-remind sa inyo nga magbantay tani nga wala sang drag race, pero sa inyo na desisyon, no, magahalin nga puntatan inang buluhaton nga hindi gidya makabulig patahom sa aton nga komunidad, no, rather it may even create mga accidents nga maga-risko mismo hindi lang sang inyo kabuhi kag sa mga kabuhi man sa mga tao nga ara sa igadsang dala, no. Please sa mga pamilya natin sa mga ginikanan, lihog nyo bantay ang inyong mga kabataan nga nagdala sa inyong mga motorcycles, sa inyong mga salakyan or ilang mga salakyan, no. Kaya ini sila base nag-engage sa mga drag race nga base ibot na lang kamo ya balita na lang ang mga abot sa inyo nga ang inyong bata na disgrasya tungod sa sining mga palumbas ang salakyan nga high speed. So please, please hindi ka mo mag-hesitate yung pag-PM sa aton or ining aton please ka sa inyong mga barangay officials dira. Mareklamo kagawad ka pinadigto bala may dagde siga katabo. Ilan na ng obligasyon sa pag-inform dayon sa aton kapulisan. Kay ining aton kapulisan may mga hotline man ina sila. For sure ginapaabot man na nila sa inyo ang mga hotline, please i-save na ninyo. May para amo ni bala mga importanteng impormasyon, madali nyo lang i-text or maka-online na kamo sa Facebook or any social media sa pag-inform sa mga impormasyon. Kag I find it absurd sa mga barangay kapitan nga ara sa ugsaran ninyo ang kriminalidad ngayon ang mga illegal activities ngayon na kag hindi ninyo masaway. No, sa mga barangay kapitan ngayon kundi man lang kamo pangisog sa pagpatuman sang inyong otoridad, palihog resign na lang kamo ha. Okay, mo tayo nga backfire eh. May mga bagay abi nga isa ka subo because nga kita nga kapulisan ang patikot ang pumuluyo, pero the first thing that you should do is ang inyong mga barangay officials because that is nagkakatabo sa inyong backyard or sa inyong front yard gani, no, sa inyong ugsaran nga hindi nyo na matapna. The other time gabi na ma'am may nagatext sa ako nga kung pwede sila kareklamo sang ilat padbalay nga gabi na kung ang gabi hagan pa ka video okay, no. Just imagine saying ko hindi na dapat siya ang police, no, mag-responde sina while of course we facilitated, no, ginatag naton ang cellphone number sa atong police station, pero ang ko sa iya please report it to your barangay officials kay sila na dapat ang mag-una
nga mag-respond sa sinang klase mga insidente nga very minor malang kung tanaw naton. Yes. No? Please lang no sa aton nga mga barangay officials sila reminders lang bala naton nga sako di kita sining sa tiyempo nga pandemya. Please pakilakot nyo sa inyo agenda kung nagamitin kamuda ano bala ang mga krimen or posible nga gina-violate sining atong pamuluyo. Bulig naman ina naton sa provincial government naton amo na gani ang aton nga mahal nga gobernador nagapangayo isang aton bulig para kay makonsider man ina siya nga mga super spreader eh. Yes. Oh, yun sa mga aktibidad, bala nga nagatipon-tipon, please lang, ilakot nyo sa agenda nyo na para ma-activate nato ng mga force multiplier nato, ng aton yung mga barangay tanods, ang aton dira nga mga yung makita sa aton pumulo yung Ilonggo, kung ano pagit ang pwede mabulig nila sa aton. Kagaya, I think hindi na way naging sa iban pang himuon kami para mapaathag sa atong mga pumuluyo nga ining even ang mga birthdays ka ini, mga anniversaries ka ini mga social events, no? Please keep it among your immediate families. Bisan nga ang pamilya ninyo sa ibang nga lugar, hindi na pag-imbitaha. Kag sa mga pamilya hindi may imbitahan sa mga birthdays nga hindi ka mo magsulunggod. Sa subong at tiyempo nga nagadamo ang variants ng COVID-19, especially yung Delta nga mas grabe siya mas madasig siya mga laton. Ang aton kabataan, no, hindi na yan safe. Kung ina-celebrate yung birthday nila with other people outside your homes, no? So pwede lang yan ka-virtual. Pabayuin nyo sa nga iyang wish nga theme. Pero kamo lang iya celebrate. Pwede nyo man gani kung gusto niyo mag-share some blessings. If you feel blessed and you have extra to celebrate. Gusto niyo magluto bihon, spaghetti, butang sa pack, ibutang sa guwa sang balay kag let and chat kining mga friends niya to pick it up na lang. May isa akong ka-friend nga na-celebrate sa 7th birthday sa iya bata sa aton mga Filipino culture. The 7 years old mga birthday, 7th birthday of 18 na amo na dubong-gabong ka birthday. So, may theme birthday party, pero virtual lang. So, ang mga friends, nag-invite, nag-costume man, and then, sa Zoom, and then, ang ilang gift, ginbutang lang sa kudal, sa wall. So, tawag natin Pochiko lang, no? Pochiko lang, and then, kuha man siya sa ilang giveaways sa kudal. May table na preparar, where they can pick up their own, loot bag, na giveaways ang birthday celebrator. So, these innovations, are very important sa subong at tiyempo nga gapangigam mo sa inyo bulig nga mag-suporta sa kampanya sa gobyerno nga likawan naton ang pagtililipon agod malikawan man ang COVID-19. Yes, so sa atong katapusan nga balita diri sa San Miguel kahapon, i-congratulate naton ang San Miguel MPS sa pagpanguna ni Lieutenant Rene Mercado kay didto kahapon may isa ka wanted person nga nag-surrender nga si Anthony Lampreya ito mo 40 anyos ang edad, single ini siya nga taga Barangay San Jose, San Miguel, Iloilo, sa sala naman ni saya nga estafa. Bench warrant ini siya nga issue ni Honorable Rodolfo S. Convocar, presiding judge sang 13th MCTC Santa Barbara, Iloilo. Once again, congratulations dira sa San Miguel MPS. Wala na ini ulat pa nga dakpon nag-surrender na ini siya voluntary. Very good, very good. Ang isa pa gid dugang reminders pa gid aging remind man nila actually sa atong provincial director Police Colonel Colbert Guerrero dira bala ginapaabot ginamon ang pasubo sa mga namatcha naton nga mga Ilonggong pumuluyong Ilonggo, I mean nga ang atong bala sa pagpatigayon sining weight kuning bilasyon nato nga ginatawag, please lang likawan yung anay ang pagpasugal, no? Isa man nila kasi nga nakita na bawal ang pasugal, bawal gid ang pagtipon-tipon, miskan wala kwarta involved bala, hindi na lang gid. Tag 5 days lang gid no ang ginahatag nga adlaw para celebrate, except lang kung may mga inang pa-schedule abi sang lubong amo na siya. Sorry for technical glitches natin, Yes. no? Pasensya lang kamo kung isa kay tungod sa quality sa internet access natin diri affected ang ating videos, pero we hope nga we clearly deliver ang mga mensahe sa nga gusto ipalabot sa ating provincial director ni Police Colonel Colbert Guerrero sa atong mga pumuluyo na agud nga malikawan ang dugang nga numero sa COVID positive diri sa probinsya, malikawan man ang mga krimen nga nagadutaw sa sining mga tiyempo nga sa diin nagatubang kita sa kapikaduhon o kapiot sang mga buhi, no?
nagataka ang numero sang kawatay kag sang hold apanay kani sa atong mga pumuluyo, likawan naton. Hindi kita maghatag sa oportunidad sa sining mga individual nga nagaulat naman sa chimpo kung paano sila makatake advantage sa ilang isig kapareho. Gani, keep your valuables. Don't bring big cash kung kamo nag-travel. Kung may mga transaction mo sa bangko, make it more discreet. Oo. Hindi nyo pag-i-pattern ng inyong mga lakad. Oo, sa atong mga collectors dira, halong-halong kamo. I think atong nga mga lending companies, dako man yung mabulig nila sa subong chimpo sa papautang nila. If I were you, devise ka mo sa mga methods of collections kag mga remittances, no, para ma-prevent ang ining pagsaka sa numero sang hold apanay kag kawatay diri sa probinsya sang Iloilo. So happy viewing man dira kay Sir Lieutenant Noel Bernabe dira sa Pasig City. Congratulations kahapon sa inyong successful man no nga patigayon nga lessons learned sila sa Santa Barbara, sa Pututan, at sa Lambunaw. Ay, hindi. Anong Alimudjan, Alimudjan. Sa aton siya, 9,000 ka mga viewers, sa 9,000 natin mga viewers, in a while, maghahatag na kami sa pamangkot para makahatag kami sa isa ka sweet spicy bagoong nga himo mismo sang pulis. Basta himuan sang pulis, manamit, no? Ma'am, no, basta guys, ay ano lang din tilawi, ma'am. Tilawi, ma'am. Oh. Pakuha mo lang din galing sa ibang pamilya. Kung masabat yung pamangkot namon later on, in a while, ihatag namon sa first nga viewer namon nga maghatag sa eksakto nga sabot, sabat. Sabat sa awang pamangkot. Anyway, belated happy birthday sa ako nga bayaw kay Manong Joel kahapon nag-celebrate sa birthday. Nalipat ako gid mag-greet sa iya diri sa ato nga balita. But again, Manong, happy birthday. Kabay pa nga madamo nga birthday sang imong mangkon. Sorry gid hindi kami ka-attend sa imong birthday party. Again, we have to protect ourselves against this COVID-19 despite nga mga vaccinated na kita, no? Pero Manong, kung may ara dira sa nga patutin, ready gid kami magbaton dito sa balay. Belated happy birthday po. Happy watching Mandira ang aton yung Lucena MPS. At si Betcong Perez, good morning from City of Smile. Wow! Ang si Betcong Perez sa ako nga ihada dira, regards sa akong ihado. Ang bali ako po na nagabad boy ang ako dira nga ihado, ha? Kaya ako madisiplina sa iya. Kag sa ako dira nga apo, kay Betcong Perez, kay Lily J, ang TikToker, baby pa, pero TikToker din na siya. Lily J, hi from your Lolo Francis. Yeah, so once again, the PNP, particularly the Iloilo Police Provincial Office, under the leadership of Police Colonel Gilbert Guerrero, is grateful to Liganes LGU, headed by Mayor Junjun Haen, for donating some 600 square meters for the construction ng Liganes PNP building. Wow, very good. So, syempre, gusto taman pasalamatan si Ma'am Leia Gonzaludo, ang Executive Assistant to, kag si Raymond Hacomilye, ang Municipal Security Advisor in charge sa Municipal Risk, RST niyo? Dira man sa Liganes. Dira sa Liganes, no? So, thank you so much, Gil. Mako, no, takunay na nga bagay, no? Yes. Magkakaroon sa building. Standard nga police station building ang aton nga mga kapulisan dira para man ma-improve ang serbisyo para sa aton mga pumuluyong Liganes noon, no? So, thank you so much sa inyong tanan-tanan. Kag of course, sa Subong, as we said, may ara nga ongoing nga barangay anihan sa barangay Liong, Kabatuan, Iloilo para sa aton mga Aita community. Thank you so much sa aton nga mga donors, sa aton mga sponsors, sa supporters, especially ang Copino community, Korean Filipino community nga nagahatag sa mga goods para ihatag dito sa aton mga kauturan nga mga ate, no? This is in relation sa aton nga
27th National Crime Prevention Day since yesterday until September 7. Kag as I said earlier, may ara makita ginahiwat kag padayon ang mga aktibidades sa bunga bulan sa World Suicide Prevention Day. No, that would be on the 10th of Okay na? So sorry gid kay nagautod kita because of internet access naton. But again, as I said earlier, ginapasalamatan tagid ang Korean Filipino community nga padayon sa pagsuporta sa aktibidades sa Iloilo Police Provincial Office, especially ining ginapahiwat subong Barangay Anian dira sa Barangay Liong, Cabatuan, Iloilo, no? Kag ining aton nga National Crime Prevention Week, as I said, will be until September 7, no? That would be on Tuesday next week. Kag sa subong nga bulan, especially sa September 10, we will be celebrating the World's Suicide Prevention Week, pero ang activities no sa Task Force Pag-asa sa provincial government, in which ang Iloilo Police Provincial Office, especially ang Women and Children Protection Desk, is a member. That would be whole month, no, in preparation for the Mental Health Month next month on October. Kag again, as I said earlier, mahatag kami sang isa ka sweet spicy bagoong para sa aton nga viewer nga makasabat sa among pamangkot nga ipaghatag ko na in a while. Kini siya nga bagoong ginhimo sang isa ka police dire, si Police Staff Sergeant Mayjoy Solucio, tapag ang ginamos queen sang IPPO. No, ginamos queen sa IPPO. Amo niya negosyo kaga kanami pala no kay I'm happy. Ini siya isa ka example nga despite sang imo nga regular salary, you can always find time to be entrepreneur, no? Isa ni ka encouragement sa atong mga pumuluyo nga sa subong nga pandemya, diskarte kita para makasurvive kita, especially sa mga nadulaan sa mga trabaho. Extra income. Or pwede kita main source of income, no? Damo man nagmilyonaryo sa ginamos, no? So especially sa nadulaan sa mga trabaho, you can revisit your skills in cooking, baking, and anything, no? Planting. Pwede ka naman plantita, para sini imay, ini. For example, ini subong how much kung ibaligyan niya. Pwede na bayo sa 400, pero mga 500 400, okay. 500, pwede gani. Kunti ko na ako, baligyan ko ng 300, kag damo mabakal. The more, di ba? The more, biskan na bagay sa in check, biskan na 5 lang po, sige, million man, sorry di ba? So, sa ating mga pamuluyo, ari na ang pamangkot sa aton nga para makaangkol ka sa isa ka sweet and spicy bagoong nga himo sang ginamos queen sang IPPO Police Staff Sergeant Mayjoy Solucio. Ano bala ang mahiwagang tanong para sa inyo tanan? Please paki-comment lang kay nato nga technical staff, sila ma-identify kung sino ang pinakauna ha. Are you ready? Are you ready sa pamangkot? Ha? Are you ready na? Handa na sa aton mga pinaka-viewers? Sa aton 10 millions ka mga viewers, handa na kamo sa aton pamangkot. Here it is. Ikapila na bala sa subong nga tuig ang ina-celebrate naton nga National Crime Prevention Week. What? Ikapila na sa subong nga tuig, ikapila bala sa subong nga tuig, ikapila bala ining National Crime Prevention Week celebration nga ginahiwat naton. Ikapila na. Una na, comment below. Please don't forget to share. May clue. Oo, kasing edad ko. Kasing edad mo? Pwede. Okay. Ikapila na sa subong nga tuig. Comment lang, comment. Ini ato celebration sa National Crime Prevention Week. Nauna ang New Lucena MPS. Wow! Congratulations! New Lucena MPS, please, you will enjoy one bottle sa sweet chili bagoong nga himo mismo Staff Sergeant Mayjoy Solucio, ang ginamos queen New Lucena congratulations. MPS. Kaya nagdaog siya, ginsabat niya kung ikapila na 27th National Crime Prevention Week from September 1 to 7, 2021 with the theme Komunidad at Pamahalaan Magtulungan.
krimen, korupsyon at pandemya labanan. Once again, congratulations nyo sa NPS. Yes, sa iyo tanan nga nagtagpilik, no, kay nagaupo sa aton kapi kag balita. Every day, starting today, may ala kita mga giveaways nga ipaghatag sa inyo. May ginpobra kami nga mga limited edition sa kapi kag balita mag. Aha. Gusto Pasig- naman pasalamatan, no? Pasalamatan kay nag-answer man sila daw kung ano ka mo, ulihi ka mo, pero manami lang kayo nag-participate ka mo. Si Irene Cuber, ma'am, good morning, good morning. Okay. Si Renz Florendo Salcedo, na ulihi ka lang, sir. Ika-37, man si Ma'am Sumagaysay. Tama man dapat si Ma'am Sumagaysay. Ma'am, ano lang, Sa next better luck next time, no, kay may pangatag kami nga mga limited edition ang series mag series ang kapi kag balita sa next natin nga mga episode kag of course damo kita sa mga sponsors dire si ginapasalamatan taman si Police Staff Sergeant Major Solution sa paghatag sa nga limagid ka mga bottles sa nga sweet chili sauce chili sauce chili bagoong Sweet and spicy. sweet and spicy bagoong kaya gid obra no ang ginamos queen sang IPPO Police Staff Sergeant May Joy Solution. Yes. So salamat kayo sa inyo tanan. Naalala ko na, happy viewing kay Police Lieutenant Jake Joseph Pitas dyan sa PIDMU ng Abra PPO. Abra pala. Of course, pasalamatan taman sa liwat ang aton nga mga provincial staff, ang aton nga mga sa members ng command group, ang aton nga DPDO kag DPDA nga padayon gid sa pag sa pag ano ngani Suporta. Paano Ma'am Irene Cuber, ang imo abi nga ano? Edad. So 27 pa lang ko ma'am, no? Actually after nga naka-reach ako sa nga ano to? Watching from Canada si Ma'am. Nga pinahambal ni Mama. Ang balya sa imo Ma'am, 5. 27 na pala nag-stop ako sa 27 ang akong edad. Very good. Kay Sir Romel Dilag, nag-aabol pa. Good morning, good morning. Si Sir Romel Dilag is an officer sa PhilHealth naton, no? Sa aton PhilHealth dira balaan ko nga may ginatubang man kamo mga challenges sa inyong agencies, but I do believe nga kayang-kaya yan. So sa aton sa liwat amo yadto ang mga impormasyon kag balita nga amon madulong sa inyo para sa subong nga aga. Nalipay gid kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sa inyong mga Ilonggo Cups. So padayon lang ang pagsuporta sa the new big hit sang Police Regional Office 6, ang hot duo sang IPPO, ang Kape kag Balita. Sa liwat sa ngalan sang among mabuot kag mapisan nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro, kami ang inyo mga Ilonggo Cups. Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Ag ako naman si Police Lieutenant Maria Faye Almiten. Inyo, Masaligan.